May tsimpo pila na katuig ang nakalipas. Ini nga tsimpo hindi na madumduman sang imahinasyon sang tawo. Wala pa kadutaan. Ang ara lang, amo ang malapad nga kadagatan nga wala may nakabalo kung diin nagsugod kag kung diin ini pakadto. Ang mga tinuig kag tsimpo naglipas na. Wala may nakabalo kung diin ang langit kag ang duta, ang hangin man o kon ang mga panganod. May ara hari nga nagagiya sang padulungan sang paghidait. Siya ni si Haring Manaol. Nakapoy siya kagusto ya magpahuway, pero wala sa sang lugar nga pwede pahuwayan. Nagdesisyon sa nga ang duta kag langit dapat mainaway sa isa kag isa. Nag-inaway gid man ang duta kag ang langit. Ini nga gera nagpadayon sang malawig nga tsimpo. Wala na may nakahibalo kung ano gid man kalawig. Ang mga tinuig naglipas na. Mabalaan lang nga nagainaway pa sila kay ang hari sang dagat sigihuyop sang matag-as nga mga balod. Nga sa taman kataas, hindi na nila mabalaan kung diin pa ini nakalabot. Si Manaol, ang hari sang kahanginan, ginkapoy na sang amuni nga sitwasyon. Tungod sini, ginkot-kot ya sa idalom sang kadagatan ang mga dalagko nga mga bato. Grabe kadalagko nga ang mga tawo mismo hindi makaya hakwaton ukon paghihuon ini. Ginpanghakwat ni Manaol ini nga mga bato pasaka sa kahanginan kag ginpangtagbong padalom. Ginubrayan ni sa mga nagkalain-lain nga lugar para mauntat na ang gyera. Sa kadugayon, naging madinalag unsa. Nabulag ya ang mga nagailinaway nga dagat kag hangin. Ang mga dalagko nga bato nga ginhabuya sa dalom nagpurma sa mga kadutaan sa isla sang Iraya. Isa sa mga duta nga ini amo ang Bugto nga subong ginkilala na bilang Isla sang Negros. Wala pa diri mga kahoy o kun mga tanom sa amo nga isla. Tanan na sunog tungod sa kainiton sang adlaw. Sa ina nga tsimpo, si Haring Manaol nangita sang lugar nga pwede ya mapahuwayan halin sa init sang adlaw. Amo na gintawag ya iya general, si Magwayan, nga sang tsimpo nga ini may dala isa ka klase nga tanom. Ang pangalan sini gintawag kawayan, isa ka matunok nga klase sang tanom. Si Magwayan, pagkatapos, nagkadto sa malayo nga lugar. Nagpanglakaton sa sang malawig nga panahon. Sa kadugayon, nagbalik siya pagkatapos ang pila nga ka mga tinuig. Gilayon, ginhabuya dayon ang piraso sang matunok nga kawayan nga nagalutaw sa tubig. Ang hangin naghuyop kag ang kadagatan ginanod ang ini nga tanom sa isla kundi inabuhi ang ini nga mga kawayan. Ang lugar perte kagwapa. Grabe ka nami nga biskan si Haring Manaol mismo nakabatsyag kung ano ka makagalanyat ang ini nga lugar. Isa ka adlaw sa nagpungko sa idalom sang matunok nga tanom, may nabatian sa nga isa ka tingog halin sa sulod sang kawayan. Nagpalapit sa ini nga tanom kag ginabrihan ini gamit ang iya nga tuktok. Halin sa isa sang mga buko sini nagwa ang isa ka lalaki. Kag siya piyak naman nga buko, nagwa ang babayi. Si Haring Manaol, ginpangalanan ang lalaki si Kalak, kag ang babayi si Kabay. Kag sa duwa nga ini, naghalalin ang bilog nga katawhan.